Yari ang nagapanguna nga mga balita sa bulan sang Oktubre. Una, sa balita lokal. Gin-deliver ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang iya labing-una nga State of the City Address o konsoka. Ginpareho sini ang 42 ka people-centered programs kag mga inisyatibo sa iya una nga isa ka gatos kadlaw bilang alkalde sang syudad. Wala man sini ginpalampuas ang isyu sang korupsyon, kun sa rin ginpasigurado sini nga may madabat kun may palpak kag delayed nga proyekto kaangay sang flood control nga rason sang pagbaha sa syudad. Ululupod man naton nga batuan ang korupsyon. Kag kung may palpak kag delay nga proyekto kaupod sang flood control nga ang rason sang pagbaha diri sa syudad, hindi dapat magpabaya. This is not the Ilonggo way. Nabulgar ang duha ka kontrobersyal kag overpriced nga proyekto sa syudad sang Iloilo. Ini amo ang 4.1 million pesos nga improvements ng pedestrian overpass sa diversion road sa barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Ang isa amo ang waiting shed sa barangay Katilingban, Molo nga nagabalor sang malapit 800,000 pesos. Bangod sa pagkwestiyon sang publiko sa overpricing kag kakulang sang transparency, ginpa-review ang duha ka nasambit nga mga proyekto. 5 ang patay sa Western Visayas sa paglaslas ni Bagyo Ramil. Lunsay halin sa probinsya sang Capiz ang na-record nga casualties kasunod sang lapnagon nga pagbaha. Masobra 1,200 naman ka mga balay sa rehiyon sa Isa ang nahalitan sang amo nga bagyo. Sa Balita Nacional, ginapoy ni President Ferdinand Marcos Jr. si Anay Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla bilang bagong ombudsman. Bulos kay Anay Ombudsman Samuel Matres nga nagretiro sang Hulyo. Isa sa unang ginimo ni Remulla among pagbawi isang restriction sa public access sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth kung SALN sa mga opisyal sa gobyerno. Ining rason kung nga nabulgar man sa publiko ang SALN sa mga senador, kongresista, kag iban pa nga mga opisyal. Gintayog sang duwa ka magkasunod nga mabaskog nga linog ang Manay, Davao Oriental. Natabo ang 7.4 magnitude nga linog pasado alas 9 sang aga. Kag ginsundan sang magnitude 6.8 nga linog pasado alas 7 sang gabi. Gintawag ini sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Convivox nga double earthquake. Nagbilin ini sang pulo kapatay kag masobra 170 ang nasamaran sa Iloilo City. Intensity 3 ang nabatsagan. Sunod sa Fivox ang rason sang linog among Philippine Trench nga isa sa 6 ka mga trench diri sa pungsod. Masobra sa 400 naman ka mga aftershocks ang na-record kasunod sang duha kalinog. Ginabsuelto sang Sandigan Bayan si former Senate President kag Chief President sa Legal Council Juan Ponce Enrile sa kasong graft. Unanimous ang desisyon sang Sandigan Bayan Special 3rd Division nga iabsuelto si Enrile. Iyan ay Chief of Staff na si Jessica Reyes, Janet Napoles kay iban pa sa 15 counts and graft bangod sang alleged misuse ang 172 million pesos nga pork barrel ni Enrile. Sunod sa korte napaslawan ang prosecution nga mapamatudan nga guilty ang akusado beyond reasonable doubt. Bangod sang among nga desisyon nalimtyuhan ang pangalan ni Enrile sa tanan sini nga kaso nga naangod sa pork barrel. Ginbasura sa International Criminal Court o ICC Pre-Trial Chamber 1 ang challenge to jurisdiction nga ginfile sang kampo ni former President Rodrigo Duterte. Sa desisyon sang ICC nga pirmado sang 3 ka judges, ginsiling-siling nga under consideration o kung ginkonsideraan nga daan sang korte ang mga aligasyon sa mga krimen nga nahimo sa Pilipinas antes pa man nag-withdraw ang pungsod sa Rome Statute sang 2019. Sa Balita International, ginhilway sang Hamas ang nabilin nga 20 ka mga buhi pang Israeli nga mga bihag. Sila ang ginhimo nga hostage sa Gaza Strip sa sulod sang masobra duha ka tuig. Gintugyan ang mga bihag sa International Committee of the Red Cross o kan ICRC sa Gaza. Ginsaylo sa Israeli authorities kag sunod nga ginsaylo sa military kag medical facilities sa Israel. Bilang kabaylo, ginbuyan naman sa Israel ang malapit 2,000 ka mga Palestinian prisoners nga na-detain sa Israel. Sa balita sa Inampang, nabulsa ni Carlos Yolo ang gold medal sa men's vault sa 2025 Artistic Gymnastics World Championship sa Jakarta, Indonesia. Inina ang iya ikatatlo nga World Championships gold
matapos nagpanguna sa floor exercise sang 2019 kag vault sang 2021. Sa mga tournament sini nga 2025, nakuha man ni Yolo ang bronze medal sa floor exercise. Sa balita sa entertainment. Ginkoronahan bilang Miss Grand International 2025 ang tiglawasang Pilipinas nga si Emma Mary Tiglao. Isa ini kamaragtason nga kadalagaan para sa Pilipinas. Ini ang una nga back-to-back win sang pungsod sa history sang Miss Grand International kasunod sang kadalagaan ni CJ Opiaza sang 2024. The new Miss Grand International 2025 is Miss Grand Philippines! Nagtaliwan sa edad nga 19 anyos ang aktres, social media influencer, kag mental health advocate nga si Eman Atienza. Nasapuan si Eman nga wala na sang kabuhi sa sulod sang iya apartment sa Santa Monica, California, USA. Si Eman ang agot nga anak sang Filipino television host nga si Kim Atienza kag Taiwanese educator conservationist nga si Felicia Hong Atienza. Pagkatapos sang kamatayon ni Eman, mas madamo ang nag-advocate sang kindness campaign samtang may ginfile naman nga Senate Bill 1474 nga ginakilala man bilang Eman Atienza Bill nga nagatinguha magdagdag sang silot kontra cyber libel, online hate speech kag harassment. Imo na ba diyan ang nagapanguna ng mga balita sa bulan sa Oktubre? Masunod na ang nagapanguna ng mga balita sa bulan sa Nobyembre.